Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Mga balay ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves ginpang-raid sa CIDG. Ginraid sa Criminal Investigation and Detection Group ang mga balay nga ginapanag-iyahan ni Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. sa probinsya para pangitaon ang mga loose firearms o kung hindi lisensyado nga mga armas. Ginkumpirma naman ni Interior Secretary Benher Abalos nga ang search warrants ang nagalakip sa 5 ka mga balay, apisan nga hindi tanan ginapanag-iyahan ni Teves. May nakuha nga hand grenade, isa ka 45 caliber nga pistola, mga magazine, 2 ka caliber 40 pistols, kag mga magazine kag mga bala. Ginkumpirma man ni Attorney Ferdinand Tupasu nga lead counsel ni Teves ang raid, apang palayag sini nga wala pa niya makita ang search warrant. Sunod sa kay Tupasu, hindi klaro kung sino o kung ano ang ginapangita sa mga otoridad. Dugang pa niya, ang mga nagapuyo sa mga balay ang ginpagwa sa puloy-an kag wala gitugutan nga makasulod, lakip na ang mga abogado sini. Sunod pa kay Tupasu, hindi na sorpresa ang raid bangod nakabato na sila sa intel report, binula na ang nakaligad nga iga-raid sa kapulisan ang balay ni Teves. Sa iya nga video nga ginpost sa Facebook, nga ginpahayag sang kongresista nga kung makabalik na siya sa probinsya, giliyon niyang iga-surrender sa mga otoridad ang tanan niya nga mga armas lutang. Sa kahapon, gintuad na sa 2 ka mga gunmen nga si Teves ang mastermind sa pagtumba sa gobernador pero damlag pa. Ginpanginwala ini sang kongresista kag iya nga ginsiling nga ang pagpatay sa gobernador ang iya ginakakulbaan kay ipasibangod sa iya. Wala na siya gitugutan pa ni House Speaker Martin Romualdez nga mag-extend sa iyang atiner sa Estados Unidos kag ginhambalan nga magpauli na sa Pilipinas.